Sa Good Vibes 24 anyos nga graduate ng TUP-Visayas ang rank 4 sa bag-o lamang natapos nga Electronics Engineering Licensure Exam. Kag rank 2 man siya sa Electronics Technicians Licensure Examination. Ini ang parehong agin patigayon sini nga bulan sang Marso. Aton siya kilalahon sa sini nga report. Ginhandom ni Lexter Romel Kimpo nga mangin top-notcher. Estudyante pa lamang siya sa TUP-Visayas sa kurso nga Electronics Engineering, ginpromisa niya sa iya nga lolo nga mangin placer siya. May kakulba man siya samtang ginahulat ang results kahapon, labing ginkalipay niya sang mahibaluan nga nalabot gid man niya ang iya nga handom. Rank 2 siya sa Electronics Technicians Licensure Examination kag rank 4 naman sa Electronics Engineering Licensure Exams nga pareho ginpatigayon sang bulan sang Marso sini nga tuig. Ang results nga ala na bakula pa wait lang. Kadto-dadan na kay lulo dira na lang tamalantaw. Then kibot ko ara gin check ko ang results kibot ko top 4 ko, dia top 2 pagid sa piyak. Di abo grabe do planado. To hindi mo bala nga amo ni ang sequence of events nga nagsimba ko, naglabay ko sa memorial then amo na gulpi ko lang kita nga engineer na ko. Magluwas sa tuman nga pagpangamuyo kag hugot nga pagtuo, nagtuto kag naghatag sa nagakaigo nga tiyempo sa iya nga pagtuon si Lexter. Bisan gani sa naga-review siya, ginplaster niya ang tanan. Cum laude pag-graduate niya sang college si Lexter, sang high school with honors man siya. Batyagan mo gina-permi ang feeling nga ala hindi pa ni enough. Do kakulang gyapon ti ang ako ni samba ko Lord, ang di ko na lang makaya to, na ikaw na lang bahala. Kay ginobra ko naman akong part, hindo ko na best ko para sa amo na nga dream. Ginapasalamatan ni Lexter ang iya pamilya, abyan kag iya nga eskwelahan nga nagbulig sa iya sa paglambot sang iya mga handom. Ko namin sir, gid ko sang tanan nga reasons gusto ko nga mag top notcher, which is ang family ko. Kag syempre ako ning personal dream. So amo gina nag-stick sa akon sa bilog ni nga journey isang nag-review ko. Always remember the reason why ara ka sa mo nga situation. Always look back kung why you are doing this kay gusto mo gid ang i-achieve mo nga dream. Sa piha ka bahin, si Mark John Hobson ang rank 10 sa Electronics Engineering nga gikan man sa TUPV. May iban pagid nga nalakip sa top 10 sa Electronics Technician Licensure Exam nga gikan sa TUPV. Top-notcher o kun rank 1 si Harold Cagas. Rank 3 si Lawrence John Alfajora. Rank 4 naman, Sunday Lester Braza kag Kenneth Sinoy. Number 1 sa mga top-performing schools, ang TUPV. Sunod sa PRC, 1,692, gikan sa 2,746 ka mga examinees ang nakapasar sa Electronics Engineers Licensure Exam. 1,907 naman, gikan sa 2,440 ang nakapasar sa Electronics Technicians Licensure Exam.